Arkidiocese sang Haro ginpakigbayan ng importansya sa pagdumdum sa mga minatay kag mga santo sa tion sang tigkalalag. Tradisyon na sa mga Pilipino, ilabi na sa mga Ilonggo ang magbisita sa patio kada Nobyembre 1 o Nobyembre 2, adlaw sa mga santos kag mga kalag. Ang iban, Oktubre 31 o Besperas pa lang, nagabisita na sa patio agod magsindi sang kandila kag magpangadi para sa ilang mga minatay. Apang subong, bangod sa strikto nga mga pagsulundan nga ginpagawa sang National Interagency Task Force, sirado ang mga patio halin Oktubre 29 tubtob Nobyembre 2. Gani para kay Reverend Father Angelo Colada, Haro Archdiocesan Director sa Commission on Social Communications, bisan hindi makakadto sa patio, importante sa gihapon nga pangadian ang mga kalag nga yara sa purgatorio. Praying for the dead, no? Naging part na ini sa aton nga tradisyon o kung even gani ara na sa liturgy, no? Sa aton simbahan nga we pray for the dead because nagapati kita sa gitawag nga nga purgatory. Amo nang All Souls Day, no? Ano ang purgatory? That's the place nga ang soul, no? Place or state, no? Sang isa ka soul nga kung sa diin may gina-purify. So purgatory, purga, no? Purgation, no? Ginapapuraw, no? Kagati of course, no? Duha na kantuan nato either paradise or hell, kagamo nang eternal, pero ang purgatory, no, will end in the judgment day. Ginbayin man ni Father Colada ang importansya sang pagdumdum kag pagpangamuyo sa mga santos, ilabi na subong nga ginahiwat ang adlaw sa mga santos o kon All Saints Day. So kung tanaw na to, supposed to be ang All Saints Day, of course, piyesta sa tanan nga mga santos. Ang Feast of All Saints, of course with the capital S and with the small s. Ang capital S, amo na ang mga well-known nga mga saints. Kaya gina-celebrate na ginman nato ni sila riyad. Kada adlaw may mga piyesta sila nga natalana kung saan o ila piyesta, no? Pero ini mga small s nga ni, amo na ang mga yara na sa langit. Kung dito ka na ginman sa langit ya. So makabig na ina nga mga santos na. Ginatag man sini ang koneksyon sang All Saints kag All Souls Day. So diri makita naton ang connection sang November 1 and November 2. No, kay November 1 is also All Saints Day, and November 2 is All Souls Day. Ginatanaw naton, ginapakita sa aton ang duha ka mga realities nga may ara kinatawag nga duog sa mga santos. Kag of course ang mga souls may duog man kung sa diin sila ginapurga o kung may purgatory, no? Place kung sa diin nga they ask for our prayers. Para sa mga wala makabisita sa patio, sara nga makapamisa sa inyong mga minatay o kung pangadian sila sa aton tagsa ka mga panimalay. Since nga ang churches sa Subong, 50% naman nga open, so we can also visit sa simbahan sa pag-misa because Mass is the highest form of the prayer. So makapamass intention kita o kung include naton sila sa aton nga mga personal intention sa aton Santos nga misa. And then, o kung ara giman kita sa aton mga panimalay, so ara sila, may mga pictures sila, no? Do gabutang kita nga and then mga names nila dara ginabutangan naton sa mga kandila, no? Do it creatively para nga daw nami man sa aton nga liturgy sa aton puluyan, and then we remember, no, sa aton pinalangga nga mga nagkalamatay. Suno kay Father Colada, madamo kuntani ang mga aktibidad sang simbahan sa paghiwat sang kapiyastahan sa mga santos kag kalag. Apang bangod sa halit nga dala sang pandemya, limitado lamang ang pagpatigayon sini. Gani pangabay ni Father Colada sa tanan, ilabi na sa mga tumuluo nga padayon ni ampo sa mahal nga Dios ang kahilwayan sang pungsod sa pamawag sang COVID-19 virus. Divine Sing para sa Level Up Patrol. Presyo sa mga baligya nga bulak sa Piyesta Minatay ang wala nagsaka. Kag mga katapos ng PSTMO padawin nga naga-monitor sa mga patio sa syudad. Masobra 25 katuig na nga nagabaligya sang bulak ang 49 anyos nga si Junjun. Gani liwat naman ini nga nagplastar sang iyang mga baligya nga bulak sa Haro Plaza. Apisar mahina ang benta o kun bakla nay subong nga tuig, nagatinguha ini sa gihapon nga makabenta. Tanan apektado sa halit nga dala sang pandemya. Apang suno kay Junjun, nagapabilin sa gihapon sa 150 to 300 pesos ang presyo sang bulak. Strikto man ini nga nagasunod sa mga pagsulundan nga ginpagwa sang lokal nga panguluhan. Hindi magini siya masyado ka mahal ma. Galing kay ti video iwat di man sa mga bakla na kay hindi niya season sa Piyesta Minatay mo. May permit kami dili sa Seteyol. Kung ano di ila mga protocol ga sunod man kami tanan sa ila ma'am. Panugyan ni Junjun sa kapareho niya nga manugbaligya sang bulak.
Mas maayo kung fully vaccinated na. Sa subong nga, di ba, ano, tayo, may mga ginasunod tayo ng mga protocol. Kung hindi tayo magsunod sila, hindi man takabaligya kay subong ang patakaran sa tayol, no vaccination, no permit. Oh. Tapos, halimbawa, ako magawad ko permit. Kung may mabulig sa akon, dapat vaccinated man. Alerto man ang mga katapos ng Public Safety and Transportation Management Office sa pagmonitor sa lugar. Kung bala istrikto sa gihapon nga ginasunod sa mga manubaligya sang bulak ang minimum health protocols. Ang bag-uso mga patakaran sa pagbaligya gidya, kinanglan may face mask gid. Pagdayon aton gid i-practice ang social distancing. Pagdayon amo as usual may mga permits, amo na blang mga procedure gapon. Sa subong padayon nga nagalibot kag nagamonitor ang mga katapos ng PSTMO kakapulisan sa mga pribado kag mga pampubliko nga patio sa 7 ka distrito sa syudad sang Iloilo. Ini para masiguro nga istrikto sa gihapon nga ginasunod ang mga pagsulundan sang IATF. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.